Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwas ang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Bacolod City, hindi naman mag-require sa RT-PCR test result sa mga fully vaccinated individuals nga magapadulong sa syudad. Sa Don Salvador, Benedicto, 19 ka mga persona ginpag-rescue bangod sa landslide. Pagbakuna sa mga menor de edad, posible nga sugura na sini nga bulan. Sa Pontevedra, seaman patay matapos malubos sa isa ka beach resort. Kag sa Good Vibes, taga-CSAB rank 4 sa Chemical Engineer Board exams. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, labing nagahaylo si La Castellana Mayor Romayla Nicor manggilimutan sa mga wala pa makapabakuna nga magpabakuna na. Sang Lunes, nagtaliwan ang Iloy sang alkalde nga si Noemi Nicor, 71 anyos, bangod sang COVID-19. Si Nicor nga liga ng mga barangay chairperson sa La Castellana ang nagtaliwan sa ospital sa Bacolod mga alas 8:30 sang aga sunod sa alkalde. Sang Sabado, nagpositibo sa rapid antigen test kag RT-PCR test ang iya Iloy kag gindala sa ospital. Suno kay Mayor Maymay, diabetic ang iya nga Iloy. Inya nagpamalibad man nga magpabakuna. Mensahe niya sa publiko nga dapat magpabakuna bangod bisan pa nga may kwarta nga igasto kung maigo sang virus mabudlay nga malampuasan ini. Dugang pa niya, may problema man karon ang mga ospital sa kakulang sa oxygen. Oktubre 4 sa nag-isolate ang iya nga Iloy sa balay nila sa Uma. Nadulaan ini sang gana sa pagkaon, nagaubo. Natalana naman nga magapaidalom sa RT-PCR test si Mayor Maymay kagang iya amay, anay Mayor Alberto Bordig Nicor. Wala sila sang close contact sunod sa iya nga Iloy. COVID is real. Ara gid siya. And then, dapat mapabaksin din sila. It's because no amount of money, gidaya, maski mag-ano ka pa, like supong sa hospital, which is ang kwan sang oxygen na very limited. Ang supply gid siya mismo. No amount of money will save you. Oh, yeah. Sa number 9, vaccination program para sa 12 to 17 years old ang ginalauman sa Bacolod Emergency Operations Center nga masugura na antes matapos ang bulan sa Oktubre. May masobra sa 100,000 ka mga individual nga yara sa 12 to 17 years old nga target nga mabakunahan sa Bacolod Emergency Operations Center. Gani karon pa lang ginasugura na nila ang online registration kag padayon man ang ilang pagkuha sa master list sa mga kabarangayan para sa minor de edad nga luyag mabakunahan para sa COVID-19. Sunod sa kay Dr. Chris Rongon, Deputy for Medical Data and Analysis sang EOC, karon nga magasugod na ang pilot testing para sa vaccination sa 12 to 17 years old sa Metro Manila. Kinalauman nila nga masuguran man ang vaccination program para sa 12 to 17 age group antes matapos ang bulan sa Oktubre. Sa karon, mayara na sa 51% ang vaccination program sa Bacolod nga mayara na sang kapin sa 300,000 ka COVID-19 vaccines nga na-administer. Sa number 8, 5 billion peso nga proposed budget sang Negros Occidental para sa 2022 ang natalana nga igasubmit sa sangguniang panalawigan sininga semana. Sunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, handa na ang pagsubmit sang among budget kay may tubtub pa man sa Oktubre 15 ang deadline sang submission sini para sa deliberations sang sangguniang panlalawigan. Damlag paginsiling na sang gobernador nga ang saka sa budget ang tugas sang mandana sa ruling kung sa diin ang tanan nga collections sang Bureau of Customs kag bisan kag ukon iban pagid nga mga buwis ang ilakip sa pagsuma sang National Tax Allotment o kunang sadto anay ginatawag nga Internal Revenue Allotment. Damlag pa, ginsiling ni Governor Lacson nga ang proposed budget ang nabahin-bahin sa agriculture, education, infrastructure, health kag iban pa.
Pero kay tungod nga yara sa gihapon ang COVID-19, ipasiguro man sa probinsya nga magapadayon kag mangintayuyon ang mga programa sini sa bilog nga tuig. No, we have up to this week to submit it. Friday. So we're pretty much ready to submit. Sa number 7, presyo sa produkto petrolyo ang liwat na naman nga nagsaka sa ikapito na nga sunod-sunod nga semana. Matapos ang isa ka big time oil price hike sa nagligad nga semana, big time naman sa liwat ang saka sa presyo sa gatong subong nga adlaw. Nadugangan naman sang piso kag 30 sentimos tubtob piso kag 40 sentimos ang kada litro sang gasolina, samtang piso kag 40 sentimos tubtob piso kag 50 ang ginsaka naman sa kada litro sang diesel. Inay kapito nga semana nga nagasaka ang presyo sa produkto petrolyo. Ang kakulang sang supply sang gatong sa bugos nga kalibutan amo ang ginasiling kabangdanan sa padayon nga pagsaka sang presyo sa petroleum products. Humalin sa pagsugod sang tuig, yara na sa 16 pesos kag 55 centavos ang ginsaka sa kada litro sang gasolina, kag 15 pesos naman ang ginsaka sa kada litro sang diesel. Sa number 6, seaman patay matapos nga malumos. Patay ang 39 anyos nga seaman nga si Henry Gamilong matapos malumos ang Domingo sa isa ka beach resort sa Barangay Miranda sa Banwa sang Pontevedra. Sa report sa Pontevedra PNP, nagapaligo lang sa baybay ang biktima upod sang iya mga abyan sang ini ang magpadulong pa sa madalong pangabahin sang dagat. Ginsugata sang makusog nga balod si Gamilong suno sa pulis nga amo ang kabangdanan sang iya pagkalumos. Gintinghuan pa ma-revive kag madala sa ospital ang biktima pero gindeklarar ini nga dead on arrival. Sa number 5, sa Banwa San Don Salvador Benedicto, 19 tanan ka mga persona ang gin-rescue bangod sa natiphag nga duta. Bangod sa sige-sige nga pagbunok sang ulan dala sang bagyo nga maringkag hangin habagat, may parte sa Purok Kulasi sa Barangay Kumaliski sa Don Salvador Benedicto nga natipag ang duta. Sa report sa Municipal Risk Reduction Management, mga alas 6:30 sang aga sang kahapon, sang wala na makatabuk ang siyam ka mga staff sang Balay Busay, kag napulo ka mga guest bangod sang natipag nga duta sa area sang Curvada Cafe. Sa amo nga cafe ang alagyan sa mga nagapadulong sa balakasunan nga balay. Nagpadala sila sang mensahe sa official Facebook page ng Banwa para ma-rescue. Wala naman sa may nasamaran sa among insidente, kagiliyon man nga na-rescue ang 19 tanan ka mga persona. Subong nga hapon, nagpagawa sang advisory ang LGU para sa temporary closure sang among mga commercial establishments. Pero antes ini, nagdesisyon na ang management sang among mga establishments nga magsira-anay. Sa latest weather bulletin sa Pag-asa, nakagawa na sa Philippine Area of Responsibility si Maring. May storm signal sa pila ka mga area sa Luzon pero wala may nadala sa probinsya nga probinsya sa Visayas. Hangin nga habagat ang nagadala sang ulan sa bugos nga Visayas. Sa number 4, 21 anyos nga lalaki arestado matapos ginalegar ginhimuslan ang menor de edad nga pakaisa. Kaso nga rape ang ginpasaka subong nga adlaw batok sa 21 anyos nga lalaki matapos ginreklamo sang iya tiya bangod sang ginaalegar paghimulos sini sa iya mismo pagkaisa nga menor de edad sa ilabalay sa Bacolod. Suno kay Lieutenant Melvin Mercado, Deputy Chief sang Police Station 5, nadakpan sang iloy sang biktima nga upod sa kwarto ang iya 14 anyos nga anak kag iya 21 anyos nga hinablos. Ginaalegar man sang bata suno sa pulis nga ginpilit siya sa iya himata nga hubog sang amo nga tion. Duha ka beses naman ini matabo suno sa pulis, gani desidido ang pamilya sa pagpasaka sang kaso batok sa 21 anyos nga lalaki. Sa number 3, ang kakulang sa personnel ang isa sa karon sa mga pagpanghangkat nga ginatubang sa pagpatuman sang rapid antigen testing sa mga banwa kag syudad.
Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, inatungod nga may ginapatigayon man nga vaccination program sa mga kabanwahanan kag syudad, rason nga natunga ang mga personnel nga nagaserbe. Suno sa kay Lacson, may mga lugar nga tungod may vaccination program man, nagakulang ang frontliners rason nga nagahinay ang dalagan sang rapid antigen testing nga ang tinutuyo mas mapadasig kung tani ang paglocate sa mga nagpositibo sa virus angot sa contact tracing. Gindayaw naman ang banwa sang Pontevedra bangod sang maayo nga sistema sa pagpatuman sang antigen testing. Sunod sa kay Mayor Jose Maria Alonso, may isa sila ka team nga ginpain para sa pagbakuna kag lain pagid nga team sa pagpatigayon sang rapid antigen testing. Sa 87 nga gintest sa Pontevedra sang Sabado, 12 ang nagpositibo sa virus. Say, uli ko nga mo sinikay maubra na mo in a short time, wala maubra na mo ang tarang nga na mo. At least, hindi na tayo magulat tila kadlawas nga kuhan. Ang possibility, wala nga mga naton pa sila, doon tayo. Sa number 2, Bacolod City ang naghinyo na sang bulig sa mga planta gudto matatapan ang problema sa kakulang sang supply sang medical oxygen sa syudad. Ang syudad sa Bacolod na nagapabilin nga yara sa Alert Level 4 sa Department of Health bangod magluwas sa nagakapuno nga health facility, ginakulang naman ang mga medical supplies kag equipment kasubong na lamang karon sang medical oxygen supply nga labi nga ginakinahanglan sa pagsaka man sang COVID-19 cases kag deaths. Suno kay M. Ang, Executive Director sa Bacolod Emergency Operations Center, mismo si Mayor Evelio Leonardia na ang nakigsugilanon sa mga supplier kag planta sa medical oxygen sa Cebu kag Manila agud nga matatapan ang ginakinahanglan nga oxygen supply ilabi na sa mga ospital sa Bacolod. Sanig sa records ng EOC, nagalabot sa 1,000 nga medical oxygen tanks ang matag-adlaw nga demand sang syudad. Ugaling nagalabot lang sa 800 ka tangke ang sarang maproduce sa mga local producers. Ginalauman sa EOC nga sa pag-reallocate sang raw materials sa mga planta para sa liquid medical oxygen supply, sarang man nga madoble sa mga local producers o kung suppliers ang ilang mga produce agud nga masabat ang local demand para sa medical oxygen. Samtang na-deploy na sa vaccination program kag sa mga private hospital sa Bacolod ang dugang nga nurses kag medical personnel nga ginhinyo sang syudad gikan sa DOH Region C. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Pati ang syudad sa Bacolod hindi naman mag-require sa RT-PCR test sa mga fully vaccinated individuals nga magapadulong sa syudad. Ini mangin kabangin sa executive order nga ipagwa ni Mayor Evelio Leonardia. Ma-report si Nico Delfin. Halos kada semana nagabiyahe pa Iloilo kag pa Bacolod ang negosyante nga si Rocky Cordero kaupod ang iya mga empleyado. Gani magasto suno sa iya ang masobra 14,000 pesos nga balayran para sa gina-require nga negative RT-PCR test kada semana. Kung once magtabok ang mga tao ko, kilan lang ko gid sila ipaswab. So usually ang swab ta is how much? 3,600. So dako na nga kandidates. Humalin sang nagliligad nga semana, wala na gin-require sa mga local government unit sa Panay kag Negros Occidental ang negative RT-PCR test sa mga pasahero nga fully vaccinated. Gani gin-consider man ni Mayor Evelio Leonardia ang pagpahalog sang travel restriction sa Bacolod. Suno kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical Data and Analysis ng Emergency Operations Center, isa man ka executive order ang tala na ipagwa sang alkalde angot sa pagdula sang negative RT-PCR requirement para sa mga fully vaccinated. Ugaling posible nga mga vaccination cards na gin-issue sang syudad kag vax certificate gikan sa Department of Information and Communications Technology amo lang ang ila sarang nga batunon. And now we will take into consideration how important it is to be fully vaccinated. So mo ginang hatakin consideration sa bagong iyo ni Mayor, ihatag naton o ibalik naton ang pribilehiyo sa isa ka fully vaccinated individual as far as travel guidelines is concerned. Iloilo is requiring for Bacolod the travelers so that it will not lead to any confusion between the islands of Panay and that of Negros. And then number 2, we will also try to synchronize our travel guidelines with that of Negros Occidental.
Sandig sa records ang EOC, may masobra na sa 156,000 ang fully vaccinated sa Bacolod. Dako naman ini nga bulig para sa mga negosyante, kasubong ni Cordero bangod bisan paano mabuhin-buhinan ang ila ginagasto para sa travel requirements. Anytime pwede ka na katabok-tabok pasulod kag pagwa nga wala na gina-required nga requirements, which is ang swab. Ginalook forward ko man nga hopefully tani nga makarecover na ang tanan, especially ang mga business sector matapos nga sa subong nga pandemic ni. Karon nga amat-amat naman sila nga nagabangon sa epekto sang pandemic, nagalaom siya nga antes matapos ang tuig magabalik naman sa normal ang tanan. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, graduate sang Kolehiyo San Agustin, Bacolod ang top 4 sa Chemical Engineering Board exams. Si Justin Valero Cientos sang Kolehiyo San Agustin, Bacolod ang ika-rank 4 sa 321 ka mga passers sang Chemical Engineering Board examination. Nagkuha siya sang 82.30% nga rating. 7 sa 17 ka mga nagkuha sang exam sa CSAB ang nakapasar sa exams. Inibase sa The Eagle, ang official tertiary student publication sang eskwelahan. Ang Professional Regulation Commission nagsiling nga ang passing rate sa October 2021 nga Chemical Engineering Board exams ang yara sa 47.42%. May 321 tanan ka mga bag-o nga chemical engineers gikan sa 679 nga nagkuha sang exams. Doon ka namin sa mga result lately, Barb. Yung mga taga-Negros na nag-top, sa top. Oo. Kita ang nag-congratulate Ming, no? Bugal sang Bacolod kag Negros Occidental. Kabay pa nga padayon nga magadamo pagid ang mga top notchers from Negros. Kaaga mo yan itong mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Parayan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.